Sa Good Vibes ang dala sang isa ka elevator attendant sa mga mall goers. May kinaiya siya nga pamaagi sa paghatag sang kalingawan. Aton lang tawon sa report ni Romeo Subaldo. Go. Ini si Richard Saga, ang trending elevator attendant sa Ayala Malls Capital Central, kag tumandok sang Silay City. Thank you so much. Mala-magician ang iyang moves sa sulod sa elevator. Ang mga mall goers hindi malikawan nga makayuhom samtang yara man sa sulod sa elevator. Second floor. May pa-Alexa pa siya sa paghatag sang command. Alexa, close the door. May mga nakakilala na sa iya sa pagsulod sa elevator kag ginatamyaw siya. I'm so sorry, I'll be back. First floor. Sunod kay Richard, manugduhan na siya katuig nga nagatrabaho sa mall. Nagsugod siya bilang taga-map sang salog, tubtob na promote bilang elevator attendant. Siya na mismo nagpangita sa pamaagi nga malingaw samtang naga-duty. 11:00 sang aga naga-duty na siya, tubtob na magabi. Feeling ko sa kaboring, ko sa sulod ka lang yung mukongko ka lang gini. So, sili ko, ano to, di bala, ibutang ka, di bala, sa ara, balang good vibes. Bala, kaya gusto kong kubra ko, sir mo, so gusto ko good vibes. Ang iban, nagapabutyag nga nalingaw sa iya. Nag-process kami ng permits, sadya niyo siya kay Adlaw. Pero di ka din kasakay sa... Thank you so much. Mexican sa sa Pia. Pili di ko yasi. Ang iya ka din sa iya. Sikat ka na. May iba naman nga hindi makapugong kag nagakadlaw. Go. First floor. I'm so sorry. I'll be back. Alexa, close the door. Go, girl. Go. Hindi pa pumigiyaw. Antes nagtrabaho sa mall, nangin hairdresser man siya. Kung may makakadlaw, kung may makayuhom, nalipay si Richard. May isa gani kuno ka mall goer nga nag-message sa iya, kag nagpasalamat kay may phobia init sa pagsakay sa elevator pero tungod sang kalingawan niya nga ginahatag, nadula ang kakulba. Comment siya sa ako, ning message ako. Di message ako nga, thank you, Gid, ka may amo ko mo, may phobia ko, pero nadula sang nagsakay na ko na sa imo kay nakulbaan ko pero nadula kay gadyo ko kuno amo na bala ates wala siya wala ka paminsan nga ara sa elevator. Para kay Richard, ang tanan niya nga pagpaningwa sa trabaho ang para sa iya nga iloy nga nagaisahanon nga nagpadako sa iya. Siya ang nagahatag sa iya sang inspirasyon. Wala man ko amay isang gamay ko mo siya na lang na yung Single mom si mama mo. So tantanan ni para ni kay mama mo. Oo, ang ginahibo ko man Sigo na gani kung sigo mo san upo ko tagaan ay nga balang hindi man ganda udam mo kwarta ba lang atas ma-treat ko balang iloy ko balang sa kinabudlayan ko balang kay kon. Para kay Richard, kung nalingaw ka sa ginahimo mo, hindi mo na mabatsagan ang kakapoy. Kag ang simple nga yuhom kag kadlaw sa mga nagasakay sa elevator, makapaumpaw na sa bilog niya nga adlaw nga kakapoy.